Mga kapuso, nagaliho-liho nga ido sa siyudad sang Iloilo madamo sa gihapon, apisar napasar na ang Animal Welfare Ordinance sang siyudad. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Malapit isa ka bulan matapos naaprubahan ang Animal Welfare Ordinance sang Iloilo City, nakit-an sang news team nga madamo sa gihapon ang nagaliho-liho ukon layaw nga ido sa pila ka dalanon sang siyudad. Madumduman nga isa sa mga tuyo sang ordinansa ang pagpasabat sa mga pet owners paagi sa paghatag sang penalidad kon ila pabay-an ang ila mga hinuptanan. Gin-ako sang proponent sang ordinansa nga si Miguel Treñas nga wala pa sila makaimplementar sang ordinansa bangod kulang sang pondo sa rehabilitasyon sang dog pound kag animal shelter, rason nga indi maka-impound sang madamo nga ido. Implementable siya subong, memo na daw na-sign naman ni Mayor Treñas, pero kulang pa gid mga equipment, no, sang city vet naton. Dugang pa sang konsehal, magasapol ang Animal Welfare Council kaupod sa Office of the City Veterinarian kag Animal Welfare Advocates agud istoryahan ang amendments nga pagahimuon sa ordinansa. Suno naman sa Office of the City Veterinarian, padayon ang ila impounding. Wala man sila sa nadakpan pa nga pet owners sugod nga ginpasar ang ordinansa, apang nangin proactive sila sa pag-edukar sa mga tag-iya sang hinuptanan. Sa karon, mas ginpasangkad sang City Vet ang information dissemination agud mapahibalo ang ordinansa sa mga kabaranggayan paagi sa infographics. Ginhatagan naman sang poder ang animal control officers nga makahatag penalidad sa magabayolar sa ordinansa. Inform na may ordinansa na kita nga bag-o, kag amo na, higta nila mga ido nila. Kay next time na, ano, kung well in place na ang ato na ordinansa, may penalty na gid ang tag-iya. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, One Western Visayas.